Napilasan sa nawalang adughan ang 51 anyos nga jeepney driver nga si Johnny Vic Licanda sa Bulilaw, Mandurriao matapos inigin buno sa iya pasahero nga si Felix Villegas, 64 anyos, kag residente sang Sablayan Occidental, Mindoro. Natabo ang insidente sa Barangay Tabukan, Mandurriao kagabi. Sa investigasyon sang kapulisan, gulpiada lang nga nanaog ang suspect sa jeep nga sa aligasyon sa PUJ driver wala ini nakaplete. Nagdulog ang biktima kag ginlagas ang suspect. Diri kang nagbaisay ang duha tubtob nga ginbuno sang suspect sang kutsilyo ang biktima. Natala na pasakaan sang kaso nga frustrated homicide ang suspect nga yara na sa kustodiya sang kapulisan. Padayon naman ginabulong sa ospital ang biktima. According sa iya, sir, nga naistoryaman naton ang suspect, nakabayad siya. Pero according naman sa driver, wala siya kabayad. Amo na ang halinan sang ilang komosyon.